We give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon, medyo nagatulot lithe diri sa aton sa Bacolod. We have Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayan nga gabi. Maayong gabi, Action Brian, no? Kag sa aton mga listeners. Gatalite, low pressure area ini siya, no? Kagapon naton na batyagan, pagana iya, manugsulod siya sa para sa karon og paas na siya, ari na siya sa 65 kilometers north of El Salvador City. Ari siya sa Misamis Oriental, 9.0 degrees north, 124.7 degrees east ang iyang coordinates grid. May idulot ni siya nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagpupa sang ulan. Kag pagpanaguob, diri siya nag-epekto sa Mimarupa, sa Kabikulan, diri sa aton sa Kabisayan, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga, Peninsula, kag BRMM. Bangsa Autonomous Region for Muslim Mindanao. Tugay na sang LPA. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon nagapabilin nga maayo pang tiyempo nila, may pag-uumbuum lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. Kag may naligwin ini nga mga mahinay kun manipis lamang nga mga pagulan o kun pagtulutaliti tugay niya sang northeast monsoon o kun hangin amihan. Ang seaboard naman sang Northern Luzon, ang eastern section sang Central kag Southern Luzon ara sa kasarangan hasta may pagmadlos. Nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan, may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan kag ang nasidlangan nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao ti natural Liti, Samar ni Caraga, Agusan kag Surigao. Ara man sila sa kasarangan asang may pagmadlos man nga huyop sang hangin, magahalin na pagatnan na sidlangan pakadto na sidlangan southeast to east nga may kasarangan nga kadagatan. The rest of the country o kon sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nalakip kita diri. Western seaboard sang Kabisayan, Negros Occidental, siyudad sang Bacolod, ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang. Nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin naman ni siya na aminhan na sidlangan o kon northeast aton mapatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kaga kalmadong aton baybayon hara sa makanay sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya, 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Mauna karon ang hunas alas 10:13, sini nga gabi 0.3 metro ang kanabawon. Magabalos ang taob alas 3:58, buwas sa kaagahon 0.9 metro ang kadalumon kag alas 5:45 sini nga hapon nagtunod naman si Haring Adlaw. Magpakita ini siya alas 6:07 buwas sa aga. Sa gihapon hari kita 25 hasta 30 degrees Celsius Action Brayo, kon 77 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So lakat sa ato nga tiyempo sining gabi. So mga asad o pagid nga adlaw bi Sir Gan makuan ko Inang sa LPA. Mga 26-27 matraverse na ni siya. Hindi niya ini siya trajectory kay low pressure area niyo. Yes, pero yes, ang makita naton ang galom nga damol-damol ari diri magsugod sa
Gihulngan, porsyon sang norte, no? Hasta sa Bago, Pulupandan, no? Aha. Kag damol-damol ya ari sa mga Central Negros gid, no? Wow. Ang pinaka southern tip gid nga medyas sang Negros bla. Dudi. Siaton, Sambuangita, Aha. Labot ya gid, pero medyo hindi na damol ang ulan, no? Aha. Do dito So ang magyapon sa Bagyo bisan ulit. ang last taon naton hinubaan, Aha. labot yaman sa Galomti, kaluluoy naman eh. Sus. Ang mga kauturan dato nga binagyuhan sang nagligad lang nga si Udet, ara na naman siya. Oo, okay, way pa to nakapatindog aksyon gan ng iban to. Ay, sus. Oo, kapigado. sa- Kasi inatisingan, ambe, tisingan tabi, ulanon tabi, kung bakod ang inyo nga pangungubra. Abi mo, Sir Gan, kundi dito kaya 3 days ko to, tapos ang bagyo. Oo. Ang iban to, lagakadto sa evacuation center, naghimo sila sang trapal. Kung Amo na, dito oo. nalusod, balay nila, dira mas lagi po nagbutang sang trapal. Oo. Kung amo man to gyapon sitwasyon nila kag baulanon, ay ti ano na lang naman. Oo. Amo na. No? Ay, sus ko si Bagyong Hindi ka Udet. ni mapunggan eh. Natural ni saya. Nani man, no? Sige. Salamat gid sa Sige, information, halong lang, Sir Gan. ah. Oo, thank you, thank you. Good morning, gabi, Sir Sige, Gan. mga gabi. Action Roy. Action Firing Line. Pasensya, gid action sa ay ka di sa sulod. Sige, tira lang da. Iba na ang buhay titulad. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mampuslan. Okay, pabalik sa aton sa nga pagpangalagad wa aksyon ang motong lakat sang panahon sa mga utod na nga nagapuyo ha. Sa igad sang baybay, sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Samla City size na mga kaaksyon subong nga adlaw Martes kita. Yari na sa Enero 25 na 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-7570874 para sa inyo sini nga mga komento kag mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtob las 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Ining tag-iya sang isa ka karinderyaho dito sa syudad sang San Carlos ang ginluthang kaina sang suspitsado nga nagasakay man lang gani sa pedicab samtang nagatindog ini sa sulod sang iya balaligyaan ati patay gid ang ini nga persona. Aksyon Firing Line. Ginahibalo pa sang kapulisan kung ano ang motibo sang nasambit nga krimen. Aksyon Firing Line. Pwerte iya no. Samtang aring masubo nga balita karon ni plastar ko gid ini kay gusto ko nga mapasakaan gid sang kaso kung sin-o man ang dapat pasakaan kaso diri. Ining isa ka 8 ka tuig nga bata nga babaye nga napatay dira sa syudad sang Bago matapos makuryente sang kuryente o kon sang linya sang Seneco nga pinabayan lang sa kilid sang dalan. Aksyon Firing Line. Karon kay ang interview naton sa pulis ipabati ta sa inyo kag ang pulis samtang gina-interview naton gadugo ang dughan. Aksyon Firing Line. Sin-o dira ang tag-iya sining nasambit nga linya sang kuryente sang Seneco nga daw gahaboy lang kamo sang basura nga hindi nyo na mapuslan. Aksyon Firing Line. Kuryente iniya pero karon balikan ko gid ini kag gatawag man kita gani sa Seneco kung sinong dapat manabat kag anong natabo sini ano.
Ang iban nga balita mga kaaksyon kay nasang aga may ginpatay dira sa may Vendors Plaza ho. Barangay 12 kung di ka bagsa o Jess no diri sa Bacolod. Una ang alias na lang to nakilala si Domino no alias Domino pero ang masami ang ginahampang niya bugoy. Action firing line. Pero nakilala na siya sang katiyaan mga kaaksyon karon kay plaster ta ini kung ano giblang motibo sa pagpatay dira sa may Vendors Plaza sining nasambit nga biktima. Action firing line. Kahapon, balita ko sa inyo, si Gov Lacson posible magabalik na sa trabaho today. Bangod nga ni siya nagpositibo man sa COVID-19. Ang update subong, naga-duty na si Governor Lacson, mga kaaksyon. Action firing line. Pero work from home lang siya anay. Na? Kag 94 ka mga healthcare workers, positibo ya sa COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Saan o pa ni matapos ang pandemya? Sus ko, no? Grabe yung hassle sa ato, no? Samtang sa Bacolod, COVID-19 vaccination sa Ismo City magabalik na buwas nga adlaw. Action firing line. Nga nagaulo-untat yung vaccination sa syudad sa Bacolod. Pero ginakulang kita bakuna o kon ang aton nga mga health workers nagkalaigo man. Action firing line. Samtang posible sa Marso pa ma-renew ang kontrata sa pila ka mga DILG hard nga contact tracers suno pa sa EOC mga kaaksyon. Action firing line. Kag karon na kabay pa nga malabot ko ang San Enrique. Kumusta ng San Enrique? Sa to nagarali yang wala na balik ang form nila kay way man sila ganit nakabaton sang ilang nga benepisyo. O kumusta na tong garali da? Kumusta na tong miyembro sang barangay health BNS BHW nga manog hilot? Action firing line. Kay ginahilot ya galing pa. Siya duway kagin madala ginawa ko na nga hilot, way gid madala ngalan mo. Ano nang form sang mga benepisyaryo bali? Action firing line. Hindi ginaliteral ko lang para makayuhom kamo. Kabalo ko may word nga mga hilot-hilot damoy na blag daw ginabuligan gid no nga makasulod untani. Pero kung matanda ikaw, hindi na pwede pang hilot-hiluton. Once gani nga biktima siya sang bagyo, automatic ya benepisyaryo na siya sang anuman nga sahi sang ayuda sang gobyerno. Action firing line. Kakapos kamo dira may mga hilot-hilot pa kamo yan mga albularyo kamo da. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, si kwanto mo sila Lane tong pangalan niyo mo? Sitson, no? Amo tong manog hilot da sa barangay Sibukaw. Action firing line. Taga din ni si Action Elmar. Ay, hindi kaya San Enrique, no? Si Kapitan, kumusta? Di kayo home ka lang to kay pag-interview ta. Kung pahambalon mo si Lalaine Sitson, ginhawa yun nga hilot, tiway gid kuno madala, ti bali gid eh. Action firing line. Kung si Kapitan naman nila, naghambal man nga basi si kan batch ka pa Madam Donna Kadlan to siya na no? Siya basi si kan batch ka pa. Way sila nanto ang inyo nga mga SPH. Action firing line. Abi mag-meeting kamo anay antes hindi kamo pareho ya sa mga cabinet member takag si Presidente Rodrigo Duterte mo nga before magsalang ya dapat ya tahi na tanan-tanan ya. Action firing line. Sige kakalotsan pa kung kisama na. Sige, alas 7:12 na. Action firing line. Balikan ko lang na karon maka-action dire ko ray banglo gayawon sa gwa nga balita sa aton sini nga probinsya kang Bacolod. Didto kita nay sa balita sa nasyonal mga ka-action. Action firing line. Ay antes pa naman tanan salamat sa inyo nga pag-monitor kay na ha sa duha ka oras kag 30 minutos nga Q&A sa kay anay senador kag subong presidential aspirant nga amo iya si Bongbong Marcos mga ka-action. Action firing line. Puwerte ito nga grabe ito nga sa laay kag puwerte nga mga palamangkutanon, no? Sang aton nga mga batikan nga mga jurnalista, mga broadcasters didto iya sa mother station sa Action Radio Bacolod nga DZRH mga ka-action. Action firing line. Buwas nga adlaw, bantayan nyo naman kay lain naman nga personalidad ang ila buwas nga paga-interviewhon, no? Buwas sa hapon, Miyerkules, Enero 26, si Ka Liode de Guzman naman, no? Las 4, Tob, las 6:30 man gihapon. Ako naluoy ko sa kandidato Action An, duha ka oras kag tunga nga tindog ito sa may podium, no? Action firing line.
Mayo yung mga nagapamangkot kay gapulungkoon nang sila iya kag magkaon-kaon kag mag-inom tubig. Pero may tubig man to si Sir Bongbong Marcos ah. Tikmusta na kilig kamo or na encourage na kamo or anong sistema? Daw na dala na ang tagipusoon nyo kay Bongbong Marcos? Hindi mag-istorya da sang patapos. Kay damo pa sila ilinterviewhon ang aton nga mga journalist kag mga broadcaster to sa Manila. May Pacquiao pa kita Manny Pacquiao, may ara pa kita Senador Ping Lacson, may ara pa kita Vice President Leni Robredo. Hulaton ta si Mr. Isko Moreno. Action firing line. Diri ko na sa iban nga balita sa national mga kaaksyon, oy, puwerteho kay nga subong nga adlaw ang kaso sa mag-o nga COVID-19 cases mga kaaksyon na 17,677 na lang. Kahapon 24,000. Bauti salamat sa Ginoo kabay padason adlaw zero na gini. Action firing line. Ang aktibo subong 247,451. Ang patay 53,598 kang nag-alalayo yara sa 33,144 mga kaaksyon. Action firing line. Suno dire kay DOH Secretary Makaksyon Francisco Duque III, no? Nga ang pungsod Pilipinas sa sulod sang 3 ka semana ginbutang kita sa critical nga classification because nga naglambot kita gani sa 38 to 40. Gahamboy kita 40,000 sa nagligan nga semana nga kadamuon sang kaso everyday. Action firing line. Pero subong ara na lang kita nagpanaog sa high risk na lang nga classification. Kag ginagnubo ini siya sa 7 ka adlaw, nagnubo sang 18%. Kag ginalauman nga mas magnubo pagid ini siya sa masunod nga mga semana. Action firing line. Ang hambal sang kadam-an tig trangkaso subong. Action firing Amo line. nabi ano? Kabalo ka kung sipunon kag ubuhon ka subong, ang imong anxiety gatukar basi COVID na ni, basi Omicron na ni, anong nga tabo? Damo na blati dayon mo ka pa test mga kaksyon, hindi mo nang punggan ang tao ya. Panigurado man mo, no? Ti positive. Pero lipay kita kay naganubo nga ganubo kag kabay pa nga madula gid ini. Action firing line. Sige, ako ya nalipay magbasa subong 17,000 na lang, kabay pabuwas ara na lang sa mga 10,000. O kung lang isa lang kapitik sang mahal tang Ginoo, bla madula ining COVID-19 no. Basi pa naman by tonight basi ka mabatyagan sang aton nga Ginoo nga tama na ning pag-anto sa ila. Abi kumuson tali si COVID-19 abi. Action firing line. Baw amen gid tani. Pagbugtaw ta boss way na tabla mga mask bala way na tay mga health protocol pa kun ano. Do amo na abi sos adugay tanaliwat na sobra na lapit na 2 ka tuig nga do amo ning sitwasyon ta. Action firing line. Ang ato naman niya suno kay Duque Makaksyon dito sa NCR ha. Moderate naman ang health system dito capacity. Labi na gid ang ICU, no? Ang utilization rate kag ang bed capacity or utilization rate Makaksyon nagnubo na dito subong sa National Capital Region, no? Posible nga ibalik na sa alert level number 2 sa bulan sang Pebrero. Tinon ta subong ha 25 na 5 days more to go. Action firing line. O galing suno kay Duque dire, kung nagatahaw dito sa NCR, sa mga regional naman niya, binyo nagasaka-saka siya, no? Pero subong, may bag-o kitang card sang kaso ni COVID-19 diri sa aton sa Western Visayas. And happy to announce mga kaaksyon nga inang nubo-nubo na siya, no? Ang Bacolod may ara na lang sang 163, ang probinsya sang Negros Occidental 181. Nagligad galapaw kita 200. Action firing line. Kabay pa initanan mga kaaksyon, maamat-amat gid ini kag matadlong pila ka adlaw. Now, ang iban nga balita mga kaaksyon are bakuna, no? Way na ko nagpadamo pagid sa iban nga balita sa nasyonal kay daw puro Omicron, politika na gid man subong ang nagauso mo, no? Diri kita anay sa bakuna. Kundi subong ang Pilipinas damo pagid man niya ang wala na makunahan. Aminado ya ang Department of Health nga ti layo pa kita ya sa ginatawag herd immunity. Inang balang 70% of our population dapat mabakunahan sa 110 million Filipinos mga kaaksyon. Now, subong grabing paghigpit naton. Ita mo na may mga malls na gani nga
Inang kung way ka sang bakuna card, hindi ka pwede sulod. Oo, ga-practice na nasubong ang ibandi, ga-sulo sekreto lang, tamad lang magreklamong publiko. Action firing line. Iti way man gayapon mahimo, kay ti gobyerno ang nag-govern sina nga kung pwede lang, pangitaan ta sila sang vaccination card para sigurado. Ti okay man, kung naman na ng solusyon, tingawin nga hindi. Action firing line. Dito sa NCR ya, amo na nang gatrabaho to subong mga gaobra ka dapat bakunado. Kanagid, no? Kag iban pa mga kaksyon. Now, aring isa ka balita subong nga nagtandog sa akon sini nga balatyagon ho. No? Kag gabasa lang ko kaina siling ko ini once mabatian karon sa mga utod ta nga naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Ilabi na gid ang mga pigado naton nga mga senior citizen, mga kaksyon, nga nagasalig kung kisa sang ila sinibulanan nga social pension gikan sa publiko. Action firing line. Publiko o kung gikan sa gobyerno, mga kaksyon. Kundi may ara kita sang Republic Act, mga kaksyon, nga ang dapat ang mga senior citizen naton pagtupa sa 60, automatic ina sila may ara na sang benepisyo nga 500 pesos. Di ano man na ng 500 man? Parang kang istorya kay aksyonan ng 500 siya, isang tawag lang na aksyonan. Sorry gid ha, gina-implo ta ka. Slingkong 500 kay aksyonan, isang tawag yan lang sa food grab na impas. Action firing line. Pero ang 500 sa mga senior citizen sa isa ka bulan, worth it aksyonan. As in, kadako sang bulig sa ila. Now, 500 pesos sa isa ka bulan social pension na, pero galiniya na bala ang aton sa nga mga senior citizens ang kalipay nga mabaton nila ina bakal bulong. Action firing line. Actually, nang 500 na kung kisa, hindi na gani magtupa, riktas bulsa nila, rikta na sa butika, ginasaligan. Kung kaysa intrahan pa sa mga kabataan, pangayuan, pupusos ko mga kabataan, doon di mamitindihan, 500 pesos, updan pas nanay kay tatay, pagkatapos, kuwaan pa din sa gatos, 2 ka gatos, may puriyagaba. Action firing line. Now, aring pinakapait subong, kay ginsuhistyon ni Senador Nancy Binay, mga kaksyon. No? Ginsuhistyon ni Senador Nancy Binay nga i-require ang pagpabakuna sa mga senior citizen kung magkuha na sa ilang sining nga pensyon nga 500 pesos. Disgrasya. Action firing line. May ginhambal pa siya diri sa ilang sining pag-inistoryahanay dira sa Senado. Kundi may ara sang ginduso to nga hagna si Senior Citizens Party List Representative nga si Rodolfo Ordanes nga himuon 1,000 ang bulan. Ti pasado na ni, pero way panina aktuhan hasta subong, no? Duway pagini mo. Ang gakatabo subong, ang mga senior naton halos ini sila tanan-tanan may ginabatsyag na. Action firing line. Isa sa mga rason kung nga hindi magpabakuna ang tao, kung may ara sang ginabatsyag sa kaugalingon, kay base mapatay pa. Action firing line. Ti karon ining mga senior citizen ta, kagwaay naman ni sila galagaw sa pampubliko nga anga sila ning ipton ta yaman. Action firing line. Di inigin pulot ni Nancy Binay iya nga mga suhestyon man. Gintun-an niya man ini. Anyways, ini suhestyon pagid lamang, pero base matuban ini, kay once magbukas ng ilang mga bibig da sa Senado, may minutes na mo. Kag pwede nila niya nga iukaton every moment nga magkinit-anay sila kag mag-hearing or kung mag-session sila. Pwede nila mabukad ina to check kung kumusta na ning suggestion ko. Action firing line. Dapat na dumduman ni Senador Nancy Binay nga wala sang mandatory sining vaccination. Dapat na dumduman niya ni antes niya ginhambal ang pag-obligar sa mga senior citizen nga kung magkuha na kamo sang social pension yung 500, dapat mabakuna gid kamo. Way kamo naluoy. Action firing line. Way kamo naluoy sa mga tigulang. Tutukin nyo na lang ning mga himsog ho kag mong bakunahin nyo. Kung gusto nyo gid i-mandatory nyo panglagsan nyo ni mga himsog nga way nagpabakuna kay may ara sa mga belief dila way gani mandatory mo. Tapos sa mga tigulang among ipton ta. Action firing line.
Buwera nga ba, no? Sige, daligid lang. Kay, kung maghambal kita senior citizen mga kaksyon, diri sa aton sa Negros Occidental, damo gani reklamo nga sulupo-lupo pensyon-pensyon kamong iban pinapili-pili pa pero way ko gapati sina. Kay automatic ina iya nga once gani nga 60-year-old ka na, ikaw ya kwan ka na sulod ka na sa senior citizen kag automatic qualified ka sining 500 pesos nga social pension. Action firing line. Pero check naton abi kung paano itratar ni Councilor Archie Baribar. Si Councilor Archie Baribar mga kaaksyon, siya ni ang Committee on Senior Citizen diri sa syudad sa Bacolod. Ano ang iya sining palayag or mahatag nga opinyon sa sining ginduso kag ginsuhestyon ni Senador Nancy Binay dira sa Senado? Action firing line. Hulaton ko gani kung anong kasunod sa mga kaksyon kay gusto ko gid nga isa-isa ini kag maplastar mga kaksyon ang ini nga balita kay ako ya tuman nga kaluoy ginabatsyag ko subong sa mga tigulang mag-inamos ni. Action firing line. Ho, kay nga asagi una-una sagi ta gini sila kapilit kay ang mga senior citizen taway naman gani ginapagwa. Diba? Sa idalom sa aton sining health protocol sa nga ETF, ang senior citizen ta, abi hindi ka mo magwaanay nago kamuda pagkatapos mong piliton nga magpabakuna. Action firing line. Di ba? Dito ka sakit naman sina. Lines of firing line. Sa aton nga linya si Bacolod City Councilor Attorney Archie Baribar. Attorney, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. May gabi, Action Brian. May gabi sa imong tagkalamaki. Salamat gid sa time, attorney, kag Happy New Year. First ko ning interview to sa 2022. Attorney, medyo natandog lang ko diri kay sining news nga nagwa sinigla mga adlaw. Sa Senado ginha suggest ni Senador Nancy Binay nga salig ni siguro kay hindi pa man siya gapapili subong may another 3 years pa siya. Nga kung pwede ang mga senior citizen magpabakuna antes ihatag ang 500 pesos nga social pension. Attorney, any opinion kag comments ni attorney kung ano ni siya? Yes, Action Brian, ang ina nga requirements, further requirements is unfair kag wala sang Yes. kung sa insuranay pa wala na sang legal and moral basis, no? Number one, unfair na siya because you are delimiting a privilege granted by law in ang aton nga social pension nga 500 tao lang nga 500 pesos a month. Gani man, no? Sa aton nga mga indigents, no? Wala ina sang ginhatag ina wala ina sang qualification. Yes, basta 60-year-old lang. Qualification niya lang is 60 batag indigents, no? Amo lang ina. Karon kung butangan pagid naton sang another qualification nga kung hindi mabakunahan, what will prevent us from saying pagkatapos na mapabakuna, kinanglan pag sila nga may booster para nga makuha naman nila. No? Or another requirement naman. No? So, ang akon nga sense is, let us give it to the senior citizens. Anyway, ang pananawan sa iban nga senior ang iban nga senior nga istorya ko sila nga to, sunset na kami ano pang amon nga pangayoon, especially kung naplastar naman tanan, no? Way matagadali nga gambal nga ginadalian ang pag-lockdown sa nga kalibutan, pero ang butang balon is give them their sense of self-esteem nga sila yung madesisyon, no? Do not get the little that the law has given them because you just want to add more requirements, no? So nga kung nalantaon daw ka budlay gid sina, no? I don't think we should force people, especially ang mga senior citizens. Kay na gani before you counselor naka-comment ko gani siling ko, di ba hambal sang aton sini mga doktor sa mga experts ta sa medisina nga kung ikaw may edad na, kindly check to your doctor before ka mag-decide nga magpabakuna ka. So, given nga mag-60 ka or sobra na, kaysa 50 pala may mga kumor ka na, may ginabatsyag ka na, di nga sila gining tutukan. Teka, baluta may ginabatsyag, di sila kagkaroon kung mga kalaigo, di sa first dose nga bulubog at dabi kag magturong mata nila na attorney, no? Hindi man ta may mga comorbidities siya ti anak na, no?
But ang ako nga sense is hindi ka na pagpabugatan ang sitwasyon sa mga senior. Yes, yes. Kung ahaw 500 ginang nga kulang pag gani na, no, kung sa inistoryanay pa hindi gani nakaliko sa bangga sa ulang adlaw, hindi mo na pag-idungangan. Ano ko na kuya, ang imo ni Senador Binay, dungangan niya pang social pension. Correct. Kaya amo ni subong nga ang aton nga mga senior citizen na butang sa kaalang-alang nga daw hindi sila kagwa kay damo sila restrictions. Himuan na lang nga if there is anything that we can do for our senior citizens, dungangi ang social pension. May kinamuno mo na attorney, no? Si Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes, doon ako pag-intindi kung may ginduso ni siya, ngayon 1,000 pesos. Anong update ni attorney? Ay ako kay Balo, but I am expecting taga-taga naton sang dako ang aton nga senior citizens, especially ang nagapaton sang social pension, ha. Correct. Kay nakita ta naman kung anong gila nga sitwasyon. If we can spend so much formally ito nga inistoryahan na ito, why can't we give it instead sa aton senior citizen? That's amo gina, no? So, kabudlay. Kag Abian Brian, ma-report lang ako sa imo ang ordinansa ni Consial Baribar sa paing sang Ladirais nga pag-release ang sang senior citizen sang centenarian nga benefit. Ginsugdanan. So we are at the Bacolod City is privileged to I think outside the Metro Manila, ang Bacolod City lang ang LGU nga naghambal nga ang inyo nga 100,000 sang 100 years old sugura na namon hatag sa mga paglabot nyo 80, paglabot nyo 90. Ay, wow. So, kuha na pasado na attorney, no? Pirmado na ni Mayor? Nagsugod na gani pangatag. Nagsugod na. So, pilang 80? So, ang 80, 10,000. 10,000. No? Pero, bangod kayo umpisa kag ginalantaw naton ang sitwasyon sang aton nga mga sang aton nga finances. So, tanan 80 hasta 98 10,000. 10,000. Provided nga nakuha nila ang mga requirements ang laying sa bahay sang centenarian. Okay, sige. If example, nakabaton siya sa 80 siya, kag pasalamatan tabi ang Ginoo, naglabot pagid siya 90, abi. Another pila ang hatag liwat? Another 10 kung 10,000. Sige nato ng aton nga funding. No? Sa subong sa unang sa ikaduhang nga term ni Mayor, nakabato na siya 10,000 kay 89 siya abi. Pagka next time ni Mayor Bing sa after 2022, kung kaluyan ang aton nga financing mga finances naton ma-regular ulit naton, kag magpagwaliwat sang bag-o nga funding sa sinanga ordinansa, di ang 90 makabato naman sa another 10. Another 10, so nabilin sa 80. If tagaan sa tsansa, sang Ginoo, mag 100 dito na ng 80 mil so ihatag tanan. Yes. Ang 80 mil dito na lang kuhaon. Kuhaan tanan. So, ano ni Councilor inang ordinance ni Ocon Resolution Ordinance? Ordinance ni sang 2019 ayo na kun si Mayor kung pwede naton nga in fact sang 2019 nga kampanya, and I will not be modest about it kay ginprominsya ko ini nga we will make Bacolod a senior citizen friendly city. Wow. And ang unang step is to make sure nga ang aton nga centenarian award masugura na naton hatag. Kinaintindihan man namon nga kung 100 na kang mabaton sa isang 100,000, daw hindi man ma-enjoy. Ang kabataan niya mong ga-enjoy. No? Kaya naway pa kung isa. No? Labi na gina nag-process, no? Daw siya gitong lamang. Hindi tanong na pagulaton nga hindi ma-enjoy sa natin nga senior nga centenarian. Now, we will try to give if our financiers would allow it, we will try to give it as early as possible. Yes, Boca, very good attorney. Congratulations. Pero attorney, lastly, if in case gidman nga matigayon ining ginaduso ni Nancy Binay, ano mahimo ka resolution nga naga-against isini or magasulat ka dito sa Senado so that may voice ang Bacolod attorney? Yes,
I will should this come into play, maayo ako sa mga kauplanan nakon sa Sangguniang Panunsod sa City Council. Nga let's pass a unanimous resolution nga nagahambal nga kung mahimo hindi ina paghihata himuon nga requirement kag kung mahimo dugangan na lang ang instead dugangan na lang ang aton nga social pensioner. With that, attorney, salamat sa mga serbisyo. Mayong gabi ka mabuhay ka, attorney. God bless sa atong tanan. Salamat gid kag more power sa imo Brian kag sa imo nga tagsalamat. Thank you, good sir. Action Firing Line. Nancy Binay, basta ka pamati kada or mga kakilala niya di kindly text kay Senador Mansi Binay, hindi mayong himo yan eh. Action Firing Line. Instead nga i-requirement mo ng blue bakuna, abi dungagid abi Senador Binay bisa taga 1,000 rimo 5,000 ni bi kido damo gid maka mo kwarta. Kita mo nga kwentruhanay malangin mga utod mo da sa Makati gani kamo lang ginawas agan yung kwarta magululutod lang. Action Firing Line. Abi iwasag na sa bugos nga Pilipinas instead of ipiton taning mga kugbosta kag mga indigenous ta nga mga senior citizen palanggaon ta na lang sila kay gahinunod ni sila iya. Oo, tapos ang kalipay nila buhinan kag butangan mo pa sang requirement nga mabugat. Action Firing Line. Muna no man way gini isa gini kagabing tuon niya pila ka adlaw ang huna-huna sini antes gin bagwa ya sa bibig. Ay susko kung isa kabalo ka mga maalam ni mga senadores tato dira kung isa ka katiplang man sila no. Action Firing Line. Mayara man sa hindi gid manami yang kwan hindi manami nga mga kaangay sini. Ti subong ang mga pensioner naton, o mga social pensioner naton, nga aho sa 500 pesos malang, kabati subong sini nga balita, ang kumuray sini kag ang tinulukay sulod balay na ang buwas aga himuon ila nga chismis sa ila tupad balay ito nga tigulang man. Action Firing Line. Ang papa ni Nancy Binay kapapili subong aksyonan senador si sino nang ngalan niya si Vice President sa una, G. Jomar Binay, kapapili senador. Pero ti lain-lain man ni sila kalkulo sang huna-huna. Action Firing Line. Dira lang ko anay asta sa mga senior citizen, subong nga gabi gin pangapinan kamo namon ni Attorney Archie Baribar ha. Kabay pa nga dira sa Negros Occidental nga naga-monitor subong sa mga board members naton dira nga nagauyat man sang Committee on Senior Citizen kung may ara gid man ni. Kabay pa nga makahimo makamusang tikang da unahan yo na linidaan padala sang sulato sa Senado ho kag kontra kamo sa sini nga mga suhestyon. Although suhestyon pa malang ini, pero subong bugos nga Pilipinas di ga lapdanan ni. Action Firing Line. Mabudlay ini. No, kadamo sang disbintaha. Suliton ko ha. Una, ang senior citizen ginaprohibit na naton sila nga magwa. Idalom sa IATF nga rules naton subong ka guidelines. Di nga sagi ta pag sila kapilit nga magbakuna, lumagluwas lang guro kung nagatrabaho sila. Ti inaya magpabakuna gisla kay kung gatrabaho ka meaning himsog panglawas mo da kasarang ka sa bakuna mo kay prangka ang bakuna hindi siya delikado mabulubog at sa imo kon inang may ara ka sa ginabatsyag ginahambal gani imo nga ngayo ka to na isang doctor's advice kon may ginabatsyag ka. Action Firing Line. Ikaduha, si senior citizen hindi naman ni sila importante pagid nga magsagi ka liyong da, dibla? Kag sagi ka, basta do ka. Tapos ang 500 do ipungan mo pa yung 500 pesos. What to think mo na no man. Doon di ko maintindihan kung di indapit na butang ning huna-una ni Senador Binay mo. Action Firing Line. Pagbasa ko kay Nasling ko, ano ini? Paano niya inapinsaran? May advisor man ni siya? Take note, suhestyon Suhestyon pa lang. Pero masakit na. Action Firing Line. Tingakon nga Iloy, prangkang istorya, senior citizen na 80 plus ng edad sina. Tigabato na siya social pension. Indigenous man siya mo. Pero maginamo sinin, bisan ako yaghambal ko, hindi na pwede bakunahan pa. May ara na nasang ginabulubatsyag ang tao, although Iloy ko subong niya, himsog ni siya, mapagsik, kag gid problema. Pero way tek balo, kay ti mas luya na ning lawas na kumpara sa aton. Action Firing Line. Gahilanat ganidang tag 30 anyos, di blaksyonan. Gahilanat ganing tag 22 anyos nga ginbakunahan sang J&J gani. Gapululi gani way kapatapos duty. Action Firing Line. Ining pang tag 60 plus, 80 plus, 90 plus. Ay what? Sus ko ga do ka nami hanusan. Action Firing Line.
La City 38 sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Pagbalik ko karon mga kaaksyon, unahon ko ning balita anay. Sining pagkapatay sang 8 ka tuig nga bata nga babaye nga ang iloy OFW kagway pamakitaan ko din ang amay sini. Aksyon Firing Line. Dira lang naga-star sa lulo niya, mo nakauyat sang pinabayan nga linya sang kuryente das bago ho patay gido. Aksyon Firing Line. Karon dugay-dugay kay tawagon tang tag-iya sang linya nga ini kag kung anong mahimo sang Sineco ay giniga-inspeksyon ang Sineco sa mga linya lada. Pero daligid lang, sa mga utod ta nga mga senior citizen, mag-Bluterna Plus Herbal Capsule kamo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Maayong gabi sa mga listeners naton, si Milili Oligo dira sa may Bunny Cave 24/7. Great naman si Sir Lester Ray Benitez sa New Zealand. Jensky Mayag, mangkot lang ko uli, Sir, may RT-PCR test pa ba ang Manila, Sir Brian? May ara pa kay way pa na maaprubahan. Hilordes Villanueva, good evening, Sir Brian. Pa-shout out na the family Anog and Tolentino watching from Don Salvador, Barangay Benedicto. Bao, mga utod tirada. Elvira Hilugo, Sir Brian, watching from Charito Heights, Granada, Tamiao ko Gasis family. Pamati gid sa bata. Thank you and God bless. Idilaos Araman with Nana Isabel. Milili Oligo, nag-greet siya lang si Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Matt Mayo, Jinky Daylagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Novem Juanites Maghari. Gamonitor diri sa Barangay Villamonte, greet lang family Maghari, kag Juanites. Georgia Gargasiran, gina evening action palos. Kag sa listeners sang ARB. Salamat gid. Si Mylene Tadia, ara man nagamonitor sa Kuwait. Mike Batista Raman, Rofi Libran, good evening. Sumbray monitor ko di regarding sa Udet Ayuda diri sa Amon Bao. Grabe gid ang isyo. Nami bakulon sa mga pungko sa barangay PM Kusibo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig. Okay. Gina-greet niya si Stella Yo Barbo. Okay, ara nagbalik na. Paul Spot III, si Noy M. Dipon, Noim Dipon sa Quezon City. Salamat gid. Imbong Jocampo ara, thanks God kay nagdubo ang kaso sang COVID. Yes, amen. Michael Cinco Lamayen, ara man naga-monitor, God bless man. Leia Younger Esquivel, ara man sa Talisay, stay safe and God bless man. Joby Monares, Barayoga Ray, Melvin Piniafiel, MJS Candido Hildure, Brian di man tanan nga 60 senior may pensyon pili man aksubray. Amo tong ina na miss ko. Indigents dapat. Indigents dapat inabalang pigado ka. Roth Huguan Alojado, nagamonitor man sa La Granja, Evelyn Alojado. Danilo Lauron, aksubray daw hindi na mayo ginahimo ni Binay, gusto ya guro patsyo ng mga tigulang. Daw mo amo gid guro. Christine Minies Villalubos, gamonitor sa Barangay Pandanon. Hilordes Villanueva, ako nanay aksubray, wala pa man pensyon nga edad ya 64 na. Ay nga, ti dapat nagpa-kwan ka muna, nagkanto ka mo sa senior citizen office, kag nagpa-update, nagpa-rehistro. Milili Oligo, wala gid ka panumdom si Nancy Binay, nga may nagabuto sa iya. Si Hildore, dapat may mga data man kung wala live birth, kag marriage contract, hindi man madala sa pensioner.
Hildori liwat, nanay ko 95 years old. Ayawan ko process ka papil niya. Felix Gart, good PM magsumbray, nami ta ti ani ang propose para sa senior citizen kon paagi sa barangay, korupsyon sa iban, hindi kakatilaw. Akin intos man na, guro hatag man guro, no? Alma Gonzalez Possession. Action Bray, may gabi, 64 na ko, wala gid ko katilaw sang pensyon, wala man ko SSS, wala man GSIS, nag-apply ko diri sa Mansilingan, wala gid until now, salamat. Uy, nga amanay, basi well off kanay. Tribik attorney Archie Baribarnay. Georgia Gargasiran, hambal yahoga, waka lang si Binay, wala gid ya ginabinag-binag kung may bugat ang proposal ya. Kung i-bash na siya, ti basi mapalusot naman. Ati amo. Bibing Dagia Bautista, good PM magsumbray, ako balaya, 60 years old na, senior, wala man pensyon, ano himuon ko, wala SSS, ang una ang bana napatay lang to. Tikon wala ka SSS, meaning wala ka sang remittances sa SSS, basi way ka mo remittances to. Sa pensyon niya, kanikadto ka to ma'am sa sa inyo banwa bla, doon diin ka, syudad, sa Senior Citizens Office na si Arnie Martinez Paliad, naga-monitor man, thank you gid. Veronica Santillan Manukan, Belia Villaruel, makabaton social pension ang senior sa edad nga 75. Nonoy Castanida, good evening Subray, with regards sinabala kay Binay, dapat tani imando niya sa lahat ng LGU nga every December may gift check sila sa pamasko. Instead nga po bagatan niya kaluoy na niya bala sa ila. Gani man. Mila Paternal, evening Subray, watching your live ang thank you Ginay. Si Mario Lim Himenea, Subray, taning mga buang ang mga street children dala ang ginikanan nga waay mana virus. Way man bakuna, pwede mo mapamangkot si Binay kung iya pamilya kag siya nabakunahan man. Kung may number lang ko kay Binay, tuwagan ko, ginagaling ko ko number eh. Angela Gayondato Castillo, naga-monitor man. Good evening, Subray, kay Councilor Baribar, God bless, salamat. Jocelyn Liboon Dispoho, si Ifani Acop Aloperolino. Good evening, Subray, pa shout out lang sa akon mama, Paning, kag mga utod ko sa sitio Tigisan, Barangay Montilla, Moises Padilla. Inday Blaza, may gabi, si Kate Spade Araman. Kurt Nathaniel de la Torre, good evening, akin na monitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Si Kate Spade, diwa tambal niya, salute you, sir. Para to kay Attorney Baribar. Kurt Nathaniel de la Torre, good evening, basa ko na. Si Marnie G. Evening, Subray, tanig ginhimo na lang sang konsiho nga ma-start sa stenta. 70 years old, mahatag sila 10,000, kay damo na sila balaklon nga mga bulong para maintenance, salamat gid. 80 itong naprubahan. Eden Legaspi, mayong gabi, Subray, great ko lang gali, mayong gabi sa gupuhon kong amigo nga si Ivan Galve, nga taga Barangay San Miguel, La Carlota City. Angela Gayondato Castillo, Subray, naka-booster shot nako, senior citizen nako. Bati mayo ginay na kaya mo na. Stephen Magbanwa, good evening Subray, niya punta upod asawa kag duwa ko kabata, pinarito nga liwet, baw kanami turn ba. Donna de la Gracia Araman. Si Jody Florentino, thank you gid. Nicanor Ticala, long live Attorney Archie Baribar. Si Randy Diemos, Subray, may gabi langda sa Lutak Park sa Hacienda Grande, La Castellana, may lang ang pagpamati da. Si Tess Cules Araman sa United Kingdom. Nelvi Hamilano, Subray, good evening. Si Mrs. ko gapamati gid Nelvi Hamilano. Thank you gid. Nelvi or Nelv. Ben Pass Bards, naghatag kagina sang hapon ang Dolly worker
gakulumod ang workers kay may cut nga 100 pesos ang barangay. Ay na ano maning barangay? Sa diin nga barangay man? Nga ginapangkwaan nila naman? Si Raydan Velasco, Action Bray, butuhon kuliwat si Attorney Archie Baribar, Action Bray. Si Warren Ortiz, Araman, Jonalyn Ninial Discrepito, tamayaw lang kay Donna de la Gracia sa Estefania. Si Mila Paternal, Sir, kahinay sang monitor mo? Basi sa cellphone mo, gurunay? Oo. Burley Anuales, si asa lag-asan ba nami tani Ben Pass Buds kung may maka-interview kamo maka-interview tada sa inyo ba kay kun amo lang ning text lang waita basis gid ako hindi ko ma-gets tanan pero kung may interview ta pwede ta tawgon ang igtalupangod ni kapitan da anong rason kung nga ginapang katingan tag 1,000 ti kun mag 50 kamo na kabilog sa tag 1,000 5,000 man ba perti no ti abi pa-interview kamo abi kay para mabalaan ta ha ang kaundan gid sang inyo reklamo although hambal mo ti may cutting 100 pero iban pa gid nga mga pwede ta ipamangkot law sige ti relax lang ko kadali ha kay medyo gakatol man tutunlan ko sang wakal mainom ka na isang maligam-gam nga tubig. Last 7:50, di mo magbalik da ka interesting ang next nga balita. Ang bata nga napatay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumakaat na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances kunyara sa evacuate. Sige, mayang gabi lang na kay 28 nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Hambal niya, akon mama, senior citizen na 90 plus, wala nagagwa na booster na siya. Just now, ara sa hospital na COVID pa. Pero dako gid bulig sa iya. Sige. Kita mo wala gagwa, pero na COVID pa, meaning, basi may halubilo lang siya halin sa gwa nga nakalayaw bla sa sulod balay nila. Amo ginang problema ni COVID-19. Action Firing Line. Si Bon Ignacio naga-monitor man sa La Carlota. Si Reggie Valencia Tilanas. Good evening, Action Bry. Nasobrahan ni Goro si Binay sa bakuna. Action An. Pwede ko kaayo sa pula na Action An. Thank you, gina. Pasensya, gin. Daw nagkitid ang utok niya. Salamat na ya. Di man na iya kwarta ang ginahatag sa mga senior citizen nga tagaan niya pa problema sa pagkuha sa pensyon. Ang mga binder boy niya sa Villamonte. Okay. Salamat kita sa inyo. Gusto nang iya ang utok ni Binay doon naggamay ha. Action Firing Line.
Pabudlayan pa mga senior citizen nga. Aw-ahaw nga 500, balabagan mo pa. Sus ko. Ay nako. Kabalo ko, majority sang senior citizen subong, hindi magpabakuna. Prangka na nga istorya, ya. No, damo pigado nga senior citizen. Pila man lang kabilog ang senior citizen nga manggranon man. Action firing line. Ang iba naghambal sa 64 na kula, di man ko yapon nakakuha sang social pension. Why man ko ID, ati why ka lang yung nag-process. Tadi nag-process ka kay maka-process ka gid sina. Labi na gid kon belong ka sa mga indigenous na, indigent ka or indigent ka rather. Si Jensky Mayag, Action Brylan to ako subong live mo. Shout out ko lang si Mama sa San Enrique, si Luzminda Dulaca. Nga gwapa nga mother ko. Bauti ka namin nga anak, proud gid ka tama. Virgis Alpinda man niya. Present naman kami sa Celine Homes. Stay safe and healthy always, Action Bry. God bless you and your family. Sa Estefania, dabla sa may kapihan, si Dalom sang Santol, may gabi na sinyo tanan. Kung gusto niyo mga pisa, Estefania, kadto kamo sa Idalom sang Santol. Action firing line. Sige. Ang iban nga panamyaw karon sa cellphone, tapag balik ko karon dugay-dugay ha, kay ratsadahon tang iban nga mga balita, mga aksyon sa aton sa pagpangalagan. Action firing line. Kaina, nakuha taning balita mga kaksyon, gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini ang report gikan sa Bago City Police Office. Sini nagluntad nga pagkapatay sang 8 ka tuig iyang bata nga babaye nga isa ka grade 3, no? Student mga kaksyon. Dira sa may area, check ko lang kung ano tong area gid, no? Dali gid lang mga kaksyon ha. Kaya doon nalimtan kong area niya pero kompleto na natin siya, no? Sa area sang Bago, sa area sang Purok Masinadyahon, Barangay Lagasan, no? Barangay Lagasan. Suno sa report sang Bago PNP, ining bata nalabyan sang duhaman ka mga minor de edad nga naga sakay sa bisikleta nga nagahamyangon ini sa kilid sang dalan, mga kakson. Kag samtang nagahamyang ini, may nauyatan ini siya nga linya sang kuryente. Action firing line. Ting duwa to ka bata nga lalaki nga naga-bike-bike nangayo sang bulig. Pag-check nila, ay may live wire gidya gali ining linya sang kuryente nga ini nga iya, according sa report sang PNP, iya sang Central Negros Electric Cooperative. Action firing line. May picture na isa kabilog, sir mo, paki-check na sir, na? Gindala pa hingagaw ini sa hospital. Pero tingin deklara nga DOA, no? Imagine mo kuryente blang uyatan mo, electricity ina iya. O, gakapatay gani mga gulang na bata pa, no? Damo na abi kag waay sang may nakabuglig sa iya. Action firing line. Mahiligon ko ning bata maglagaw-lagaw sa gwa. Dira na lang ni siya ga-star kay lolo niya, kay ang iloy ato sa gwa sang pungsod nga pangita man kwarta. Action firing line. Pero ang yasring amay ginapangita pasubong sang pulis kundi ining amay. Action firing line. Suno sa pulis mga kaksyon, ining linya sang kuryente posible nga napalos o kon hungod nga ginpalos, ina gina-investigaran pa lang hindi ka mo maghatag sang conclusion dira, basi naga-monitor ka mo, nga nagaangot ini sa poste sang Sineco, kag didto sa puloy-an ni Mr. Ariel Villanueva. Action firing line. Arang bata, kung may ara ka mo sa Facebook, galantaw, arang bata, gamyango, no? Oh, may kuryentes kamot niya. Now, ang pulis, nag-imbestigar subong. Kag kon mapamatud-an, kung sino ang may negligence diri or may sala, ginaayo gid sang pulis nga ang pamilya sining nasambit nga biktima magpasaka gid sang kaso. Action firing line. Reckless imprudence ini resulting to homicide. Mabulubog at ini nga kaso. Bisan ako man dapat failan kaso kay nga tigulang na ta kaintindi na ta kung anong ginatawag nga kuryente. Action firing line. Sakit gani mapasok kada sang kingke ang kuryente pa nga
Pwerteng bultahis na. No? Ang pamangkot naton, sinogid bala ang may sala sina diri. Ginpalos lang sa mga taga-dira mismo o kon may ara man sang ideya si Sineco pagkatapos ginpabayan landa, ina ang aton pa nga tukibon. Pero are ang confirmation kag interview naton additional sa kay Police Lieutenant Colonel Ju.M. Malong mga kaksyon. Ano ma'am ang investigation niyo ma'am sa tong bata nga nakuryente ma'am patay? Okay. Ang sa bata to, sir, ano, to siya sang duwa, actually ka, ano man, ka mga minors, mga nagabike. Natabo ni siya sang hapon, January 24, around 3:40 p.m. Sa Purok Masinat Kahon, Barangay Lagasan, So, according sa duwa ka bata, sa police sa, sa tawa, si 8-year-old na victim. While nag-bike sila, sir, naagyan lang nila ang bata nga ni. And sang din-check natin man sa family, kay ang upod sa bata ni Lolo, yan na lang niya, ang iyang apet. Kasi sa buwak, W niyang nanay niya. And ang bago subong isang ang iya lang ang lolo, ang bata nga ni ko na mahilig niya siya maghampang lang sa ila, sa sagwa ba? And ay aware na nakalatag yung dira and wala siguro nila nabalaan na live wire niya sa gali. So, accidentally, basi napulutan ng maybe siya sa bata, but then wala siguro may nakasita siya sa time na nakapan niya ng live wire nga ni. Amo na nga nagdalang yung bata. So, sa subong, sir, ang after sang sang na-discover siya sang duwa ka bata, so immediately gindala niya siya sa Bago City Hospital. Pero gindeclare na siya sang isang doktor, ni Dr. Palmares na dead on arrival. Kahapon man mismo, hapon. Ma'am, concerned kami sa linya sang kuryente. Di na siya mag-aangot, ma'am. Actually, sir, gaangot niya siya sa poste. Gaangot siya sa balay sang isa ka sino siya gani man? Ariel Villanueva. Ariel Villanueva. Gindetach ni siya galing, sir. So, wala kung magaginhimot. Kay, supposedly, pag kuryente, delikado ko dahil subong. Pagkalinaw ng doktor. Dapat ginhimos ni siya. Galing kayo, wala nila himos ang wire na ni. Amo na galing ikaw, wala kami sa, sa himata man isang bata. If they're trying to file if they would want to file a complaint, no? Kaya nakita natin may negligence banggit sa part ng tagiyan isang kuryente nga ni, no? So, we're waiting if they would be filing a complaint against the owner. Ma'am, ang pag-detach, may ideya ka mo kung sino nag-detach, sila langgid, or wag sila ngayo bulig sa Sineco nga may otoridad, no? Ako na siya, sir, ang dinapacheck ko pa sa akong investigator. Kay the moment gani, nakita ko dito gani nga may neglect, and especially nga bata ni siya gani, kaluluoy nga case nga ni. Ako pa ning dinapacheck ko, sir, kung sino ni siyang nag-detach, kag basta lang yung butang, dira sa gilid, sang dalan lang. Okay. So, alin sa balay nila to, daw ginlukot na ni Ma'am Pahigad sa kilid sang dalan, kamo sina? Yes, sir. Nakakakas lang niya siya according sa ako, ako nga investigator, nakalaylay lang daw sa gilid lang yun. So, ginapacheck ko niya siya, sir, kung sino gid niya siyang nagbilin dito is it ang owner, pala sang resident, sang una, ginatakda ni sang kuryente nga ni, or ang Sineco na mismo. Say, this case, no, should be handled properly. I hope this will become a lesson learned, especially not only to residents, but also to Sineco. Man, i-check nila dapat ang mga linya nga wala sang may mabiktima nga mapareyo siniliwat. Action Firing Line! Nagpaangot si ni ma'am. Pwede na ma'am nga ang pulis ma-file sa ila ma'am. Kag ano nga case na ma'am? I-check ko pa, sir, kumiyara pa niya siya sa negligence. And ang malamang, sir, kung mag-file kami sa case, it would become reckless imprudence. Yapon. Imprudence resulting to homicide na siya? Yapon, yes, sir. So,
kay may neglect sa part lang man sa ano. But we're still trying to check this case pa. Pwede man na ma'am siya mahimo against Sineco, ma'am, if in case the Sineco amo amay negligence dira, ma'am, pwede man. Pwede kung sa family sir, kung mag-file sila okay lang man sa amon. Wala problem. Pero amo na ganyan ba ko, it's still subject for investigation. Kung sino dito lang nagbilin sang kawad sang kuryente dito nga live pa, no? So kaluluoy gito sang bata ako when I heard of this news yesterday do ang bago kaluoy man nga bata ni 8 years lang siya, no? So amo na Gabasa buliyo amo na ma'am, no? yes. According sa investigator, sir, amo na nga wala pa kami naka-istorya kay syempre ang upod sa bata is loyal lang. For now hindi siya ka-decide so kung ma-file ba siya or isang complaint or hindi, no? Kaya pamilyaryahon ang nanay din sa bata. Ang amay mamaya, amay? Wala kami idea, sir, kung hindi ng father. Ang mother lang, sir, na-mention sa amon. I see. Ang mga titas, tito siya mamaya, I'm sorry, gusto talaga mabalaan. Ara man da? Ari lang man, sir. Ari lang man direct. Pero ga-cooperate mo sila sa buong mama, no? Siyempre, nablos. Yes, oo. Ang ginapabalikan kami siya, sir, sa apon, ng investigator, kay para in case gani, kung may makita ko nga negligence, bigla, then we would encourage them to file a case. Yes, correct. Dapat lang. Sige. Ma'am Malong, salamat. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Amo na mag-aksyon ang investigation sa Bago City PNP angot sa nasambit iyang insidente. Aksyon Firing Line. Kon may ara dira sang maluluyon nga mga public officials sa syudad sang Bago, no? Palihog man buligin yun ning pamilya siniyay. Hindi lang buligan nga padalaan nyo to inog pangapi sang mga nagapulaw, buligan nyo gid kung sinong dapat failan kaso da. Action Firing Line. Irresponsable ini mo, no? Irresponsable ini kabalo nagikita nga live wire inay. No? Kabalo kita nga delikado ina. Ini gani mga poste sa mga linya sang kuryente nga iya sang napukor ni sa una NGCP sa aksyon no? Ginabutangan, poste lang na, ginabutangan ginina da sang baral palibot, tapos may signboard pa ng keep on distance or hindi magtandog kay high voltage, pagkatapos dangerous, di ba? Di pagkatapos ining linya na gin mismo sang kuryente nga nagaakot-angot sa poste, pabayaan ta lang. Pasensya gid kon may ara gin man sang ideya ining ginangtan sang linya sang kuryente, pagkatapos gin detach o gin palos ka gin butang na da sa kilid, grabe kay responsable si mo sir. Action Firing Line. Kon Sineco man na nagkakasini kagin bilin manda, otro man irresponsable man, no? Sino sa duha nga ini ang may kapalpakan sa paghimo sining live wire nga ini. Action Firing Line. Tokibon tani sa masunod nga adlaw mga kaksyon kay ini nga mga ini nga klase sang balita mabutang ni mga kaksyon nga hindi na naton masaligan kung kisang Sineco mag-inamo sina kon checking kag inspection ang paghambalan tani mga inspection ni sila mo kung kumusta ni may ano ning linya ta muni na way gid taklabay da. Action Firing Line. Butang tabi way gid idea si Sineco sini pero ti dapat may checking di bla or kung ang tagiya sang ba sining linya sang kuryente nga nag-detach dapat gin-report nyo man kay Sineco nga pinalos na mo niyo muni na way gid. Action Firing Line. Si barangay way man kalabay da ay sus ko Ginoo. Tindi mo niya ang bata mabasol gid bisan diin dalon. Kay tiway niya kulang pa huna-una sini 8 ka tuig, way pa iloy, way pa amay. Sa lolo lang, ting lolo gurog isa ka sako man sa trabaho. Action Firing Line. Tingin na pulo pabayaan na nga makalagaw-lagaw kay para malingaw man ko gulingon sang grade 3 student kay niho. Anyways, dala lang tani asta aton mga Pinoy-ino malanto kun diin sa duha ang may ara sang irresponsable nga trabaho sining linya sang kuryente mga kaksyon. Action Firing Line. Balikan ta na buwasa, balikan ta na dason nga adlaw mga kaksyon kay para malabot ang Sineco ko nahimos na ni kunway nalipat man kumamangkot kay mamalong kay na ko nasangat na ni poste pero pagintindi ta ang pulis mismo hindi man ni magtandog sini kay basi magtapik madas la. Action Firing Line. Last 8:18 na sa aton pagbalik karon dugay
Check ta mga balita gikan sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Lagko man mga balita ni Action Dale Salazar karon dugay-dugay no sa aton sini nga pagpangalagad. Pero antes para man ang tanan o galion tang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa ACS Manufacturing. Lorna Pacto, good evening, Brian, watching here, Talok, Bago City, sa Isinta. 60 years old po lang ko, process ko na senior ko, pro subong, mas 67 years old na, wala gid baton, social pension. God bless. Ay nga aman, na-follow up mo man ni ma'am. Anong rason nila? Amo nang gusto ito mabalaan? Ay na ano, 7 na katuig. Dapat kung beneficiaryo kasi ni, pagtupa mo sa Isinta, baton ka na dayon mo. Di ba si pwede mo ni makakuha ang halin pa pag sa sinta mo sa subong, isipon bla, baos pagkadako nga kwarta. Paki-follow up bi ma'am kung ikaw kwalipikado. Lenny Donlao, maayong gabi lang da sa nagapamati sa akong tatay nga si Arcadio kag sa duha ko kabata sa Silay. Salamat. Antonio Lo, good everybody's evening, Bata National High School. Ate, sige. Thank you, Git. Rodora Syoko, ahay, kaluoy gid sang bata, kasakit batyagon. O, way na iloy. Way man amay, masusko. Si Diding Alojamiento sang Pontevedra, kag ang pamilya nagatutok man. God bless. Adlaw gid. Rosalina Arellano is Padero. Thank you, Git. Michael John Season, good evening, Brian. Great ko lang, happy listening to All Energy Fans Club. Monitor sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Salamat. Martin Aliling, si Sir Chodoro Gaduyon, good evening, Bri. Musta ang ginpicturan mo nga war? Ano status? Bao, gina-check ko pang globe, sir. Kaya hindi mo sa madakpan is Bacolod. Salamat gid sa pag-monitor, sir. Thank you, gid. Si Sir Chodoro Gaduyon sang Alangilan. Siya na dang hari, subong sa Alangilan. Jerry Constantino Bulanon, good evening, Idol Action Bri. Ask lang ko kung sa diin ga process ang social pension senior na ko. Pigado man ako, monitor kami diri sa Fiesta Homes. Fiesta Homes. Sa concert sa Senior Citizens Office diri sa syudad sa Bacolod. Na, kadtogi ka mo na, sir, kaya radang opisina nila. Josephine Paro Alarcon, good evening, Action Bri, 63 years old na ko, paano magkwa sang senior allowance, kagbana ko 89 years old na siya. Salamat, pamati. Ay, way pa nisla kakuha. Kadto ka mo, ma'am, sa Senior Citizens Office, kung din ka mo nga banwa kag syudad. Kaya dira na, ma'am, kag ang inyo barangay, sa nagamonitor subong, ang inyo barangay bala, may ara na mga presidente sang senior citizen. Ahay, wagid sila nakapabalo sa inyo ba? Kaya para ma-check kamo kung kwalipikado kamo kung hindi. Kagina medyo naggasala ko to, no? Kaya balko once tumupa ka sa 60-year-old, automatic kwalipikado ka. Pero hindi galitanan kay syempre may mga manggaranon nga hindi sila pwede, no? Kaya well off man sila, may kwarta man sila mo. Sa mga indigent lang or indigents dira or puro pigado, no? Elizabeth Gamala, ma'am, good evening. God bless, man, and more power to our. Thank you, good ma'am. Milili Oligo, dapat muligan panibinay ang senior. Katapusan, hingabuton niya. Lagtok. Si Kairos Flaky, hindi gamaya. Aras dapadapay. Akigong tamo. Michelle Sayo Gimiroy, Araman. God bless. Vanessa Mayo, good morning, Action Bri, from coldest state, Minnesota. Temperature is 25. Ba, pero tiga kurog-kurog karas na. Ay, hindi gin man ah. Kaya diri sa amon do, ara man kami sa ano? Ara man kami sa, ay lain galing no, temperature. Ara man kami sa mga 25, 26 man. Init galing niya. Inya tugnaw na, baliktad. Sige. Sa dalompa, Lorna Pacto, wala pa gani kabaton iban nga tag 70 anyos na, pero ako lang hatag lang anay sa mas nagakinahanglan. Ti okay.
Pero kung i-process mo na kung kwalipikado ka, benepisyo mo na mo. Imo na siya. May Republic Act na for our senior citizen. Good evening, Action Bry. Always watching live. Stay safe and God bless. Lilia Taton. Si Aileen Rojo. Action Bry. Watching kami diri sa Agisan. Tamyaw ko Badoy Rojo. Mike RB Kag XC. Salamat, gid. Okay. So far, amula na ang iban, wala pa. No? Balikan ko lang karon ng iban, ma-relax lang ko, ha? Sa mga listeners na, di lang magdula, da kay pagbalik ko, may iba naman tanga isyo. Last 8:24. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Panakaroon sa Action Aid Patrol para maka-relax. Action Firing Line. Gina-endorso ka na sa inyo maka-aksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion. Action Firing Line. Manamyaw kita anaya, no? Action Bri, good evening. Aslang ko kon nga kamahal gid manukot ang series halin sa Himamaylan, Tobago. Estudyante pa naman. Action Bri, kada semana gapauli sa Himamaylan para magkuha sang module. Nagakadto na siya kay mamaya diri sa Bago. Ang sukot sang series 135. Utod ba? Sige, i-check ta ni Abing. Ano ka galing kay kabalo ka subong. Ang unod sang series hindi punuan, halugan lang tigabawi man sila. Action Firing Line. Mayong gabi sa imo Brian, Nancy Binay, kuana tok dapat sa tanan nga mga Binay hindi pagpilion sa May 9. Mga kaupod ko senior citizen, take note gid hindi pagpadaugon si Binay, tikita mo lang gina. Why gini siya nang usulta sa kay tatay mo nga kapapili sa bong senador mo. Action Firing Line. May gabi Action Bryce, 62 years old ako, wala pa ko kabaton, pensyon, nag-file na ko, may TB pa ko, kag hypertension, Bacolod ako. Dapat kanto ka sa senior citizen office diri sa may City Hall para i-process mo na nay. Action Firing Line. Good evening Sir Nancy, Binay is alam pero Action Firing Line. Binay daw kinabuang ni imo yan. Kung wala naging balatyagon sa inyo. Action Firing Line. Kita mo ng reaction sa publiko. Siyempre, aw-ahaw nga 500, silabtan mo pa black, ipiton mo pala. 8:37 na. Action Brian Warden. Action Firing Line. Action Radio City Hall Report. Ang balita ng Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Dale, may gabi.
Action Bryce, sumabot nga January 30, 2022, meron sang patigayunon nga licensure examination for teachers on LAT exam diri sa may UNOR. Action Brian, hagamo na lang siya ang ikaduwa nga batch out of 4 ka mga examinations nga patigayunon diri sa may syudad sang Bacolod. Kung madumduman, nagbigad nga September 2021, sang successfully na patigayon ang unang LAT exam, samtang ikaduwa amo ni sumabot nga January 30, ikatatlo sa March 27, 2022 kag ikaapat kag katapusan sa June 26, 2022. So sa karon ang ginaobra diri sa Bacolod Emergency Operations Center may mga pagsinapos sa Action Brian nga ginpatigayon upod man ang Professional Regulation Commission kon PRC kag iban pa with regard sa pagpatuman sining mga health and safety protocol sa tion sang LET exam action Brian. May mga virtual meetings na ginkandak ang Bacolod DOC upod ang mga natungdan nga mga concerned agency like PRC, ang aton sining kapulisan, City Health Office. Pero sa mabot nga Biyernes nga adlaw, mayara pa sila sang face-to-face meeting nga patigayonon action Brian. Kaya according diri kay Dr. Chris Sorong, na Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod DOC, masobra action rise sa 800 kabang examinees ang magakuha sa LAT exam. Kag same sa gihapon ang policy kag protocol nga ipatuman sa sining examination like sa ginpatigayon sang first batch nagligad na September 2021 according kay Dr. Christie, kung fully vaccinated ka vaccine card action Brian, pero kung not fully vaccinated kinahanglan nga mag-present sang negative or non-reactive nga antigen test action Brian. Ano ang tingog ni Dr. Chris Sorongon? Dugay naman tayo nag-conduct sang licensure exams for teachers. So we are still carrying out the same protocol. Okay? So kung hindi ka fully vaccinated, so you simply have to present a rapid antigen test. Nga mo lang na. So doon buwan niya daw, ginpariho talaga sa travel guidelines na kung fully vaccinated ka, wala na problema. Kung unvaccinated ka, kilala niya mag-present ka sa rapid antigen test mga result. So we are doing this. We are expecting almost 800, mga 900 examinees. Mga 894 ni sila makuha sa board exam. Okay, I see. One day lang ito sa UNOR? One day lang, yes. The elementary will end their exam before lunch, and then after lunch no early. Tapos ang secondary, may isa pa na sila exam sa hapon. Kaya may harap pa sila specialization mo. May next meeting pa ka mo, Doc, with regards in ang next meeting na wala naman, but for the LET, we will have a face-to-face meeting this coming Friday together with the PRC representative and UNOR team para ma-plaster lang ang mga ocular inspection, ma-check ang mga testing center para we assure na our testing sites and the preparation are all ready and in place. Action Brian, nabatihan si Dr. Chris Sorongon. Samtang sa COVID-19 vaccination nga update, buwas nga daw mag-resume ang operation sa mga vaccination team dira sa bayan sang lobby sang City Bacolod Action Brian. January 26 naman siyang pag-resume since nga nag-stop temporarily matapos nga may pilaman niya ka mga frontliners nga involved sa vaccination ang nag-positive man sa COVID-19. Nga according kay Dr. Chris Sorongon, nakatapos na sila sa nga isolation period based man sa guidelines sang National ITF Action Brian. Sa January 28 mag-resume man sa may Gaisano City nga pagpabakuna, and then sa January 30 Action Brian dira sa bahin sang Ayala Malls. Balikan natin si Dr. Chris Sorongon. Yes, ma-resume ang SM Buwas, ang Ayala ma-resume sa Saturday. Ang gina-consider tiya, Doc, na mag-open space sa gymnasium sa mga private school, wala siya na, Doc, kayo? I-discuss mo na naman Buwas sa Emergency Operations Center. Oo, pero ang mga nagpositive tiya, Doc, sa test? At tapos naman ang ilang isolation based on the protocol of the Department of Health. So all of them will resume duty already. And cleared naman sila? Yes. After you serve your quarantine and isolation, you're already marked recovered naman. So wala naman ang problema. So they follow the existing protocol provided for by the Department of Health and that of the IATF. 7 days lang, Dr. Okay. Action Brian portion sang tingog ni Dr. Chris Sorongon regarding sa update sa COVID-19 vaccination diri sa may Bacolod City. Wala pa siya Action Brian. Hindi bot silingon gali Action Dale nga ang bakuna medyo nagkulang or ano nga sitwasyon kundi may man nagpala
isolate na mga mga tong sila ni Yes. medical frontliners natin. Yes, Action Rai. May mga miyembro sa vaccination team ang nag-positive recently sa COVID-19. Daw nga fully vaccinated sila and then asymptomatic, Action Ryan, pero positive daw sila sininga routine na surveillance sa testing. Amo na siyang rason kung nga temporarily nag-stop, Action Ryan, for the meantime. Pero according kay Dr. Christie, cleared naman sila na magbalik sa trabaho kag tibos nila continue ang COVID-19 vaccination dira sa may SM City Bacolod. Kabilugan gini nag-stop action day no, pila ka days ganito? Actually, Brian, mga sobraman, mga isa ka semana, kay gin-follow nilang protocol sa National ITF, ang revised guidelines. Na kung mag-positive ka, Brian, nga fully vaccinated kapag wala sang symptoms, 7 days na ang imo sa nga isolation. And then, 5 days naman kung health workers. Amo na siyang rason, kung nga last week, no, duwa diri ka vaccination team sa mall, ang ginakabi nga mega center, Action Brian, amo na siyang nag-shutdown temporarily. And then, subong since cleared naman, balik naman ang aton sining mga vaccination team. Kaya actually, ang proposal, dapat open space, Action Brian mo, nga mga lugar, bala, like ang suggestion rin ni Dr. Chris, sa mga high ceiling, taas, open nga mga lugar, like mga gymnasium sa mga private school. Nating iba na sa mga eskulahan, may nag-organize man no, sa pagpabakuna sa ila sining nga mga pasilidad. Sige, Gods na Production Day la. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Day Salazar. Mga ka-action sa ring kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ang balita ng Action Day Salazar dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Kamakon muna no, sila mismo dira una nga mga bakunado na tinaga positive man sila o tikinanglan man nila nga mag-relax ang lawas nila kay kung hindi mo nisla pagpuntaton kundi damo pagin magtalapikan da sa mga nagalilinya nga magpabakuna. Action Firing Line. Ay nako, COVID-19 puwerte gidya nga hassle dulot mo sa pumuloyo no, grabe gidya. Tanan-tanan dinalasa mo gid. Action Firing Line. Sige, pakaronan ko na lang si Action Marlon sa Action Night Patrol karon sa dahon niya na, no? Actually, ang report niya is Governor Jose Lacson nagatrabaho na subong pero sa iya lang anay nga puluyan, no? Work from home lang siya after nga nag-positive man sa COVID-19 last Saturday, mga kaksyon. Action Firing Line. Daw gaupod man sa panahon, no? Kaya ang trend na subong, bago nga dimension sa aton technology, pwede na tayo ka-chat, pwede ka tawag, pwede ka virtual, pwede ka Zoom. Nagtuhaw man si COVID-19 na use ginaton ang technology nga ini. Action Firing Line. Ay, sus ko daw kuan gid sang panahon. Anyways, pila kadlaw dula gid ni siya. According sa initial ko lang nga kuha nga report sa mga eksperto, nga nagalaom na gid sila ya, suliton ko and kabay pa nga opdan tanis ang pangamuyo kag ini mangin matuod. Nagalaom sila nga ini si Omicron amo ni pinaka last nga variant ni COVID-19. Action Firing Line. Kabay pa kag hindi na madungangan pa ining si Omicron nga ini. Pero dito sa Britanya, may gina-check naman to sila subong. Nga daw bag-o naman nga ay sus ko, pero kabay pa nga hindi lang to ya mangin pareho kay Omicron nga do puwerte niya maghanot. Action Firing Line. Sige, sini nga bayan nga to pagpangalaga ginadulong ko sa inyo sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga aksyon, produkto nga mga imported iniya. Dito ni sa sang pungsod ginpanghimo, ginpaagi sa grabe nga pagtuon, gindala sa Pilipinas diri sa Bacolod kag Negros mabakal sa mga butika. Pwede ka bisita dira sa ila sining nga klinika sa GA Steven Building, Lacson Street, 100 Burgos, Lacson Street para sa inyo sining kahapusan. May ara sila sang 30 to 50% nga discount mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa katuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Si Berly Gonzaga, good evening. So, Brian, monitor lang kami sa program mo. Firing line. God bless your program. Sige. Si Madam Humaluminara man. Si John Vicente, hi, good evening sir. Pakigreet naman family ko sa Himamaylan, Barangay Carabalan. Ang pamilya Vicente. From John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Ay, okay, salamat. JN Bansiloy naga-monitor man. Oy, si Guapa ni Gilio. Liberty Beniten Obaldo nagatutok man sa aton nga pagpangalagan. Aprek man di uya, salamat man. Si Jenski Mayag. Aksyon Bray, hindi kuya magbuto kay Binay. Ginamat-amat patay ang mga senior. Way man. Si Nancy Binay, way pa nagapapili subong ang iya amay. Si Nancy Binay may 3 years pang nabilin. Kay ang senador 6 years na mo, na? Si Ramon Jr. Lacson naga-monitor man. Salamat gid. Marilo Villar Tanaman, thank you gid, no? Tuto Balulot, mayong gabi. Jin Oy si Sir Araman, si Apane Junel, thank you gid. Hambal niya kaluoy sang bata. Okay, balikan ta ng bata sa Huwebes, day off ko ba si Huwebes, labuton tagid si Sineco or i-follow up tang bago City Police Office para mabalaan ta ng status ang case ni. Action Firing Line. Tagtaga San Enrique, abi nyo nalipat na ko da sang kwan listado na di sakon nga lagbok ang inyo sini nga reklamo da labi na gid sa barangay kapitan kagang barangay BNS to nga manog hilot. Action Firing Line. Kag si Mayor Gilson Tobilyara, lambuton ta na sa masunod nga adlaw tani kahapon pa na mo. Kag subong galing kay nagasinulod ang porte kadalagko nga balita mga kaaksyon. Action Firing Line. Sige, way na kita sang igo pangawra standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman si Action Brian more than kapasalamat gid maghilibati kita dason nga adlaw mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, dali gid lang. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio.